sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Setting. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Kapihan sa Aksyon Radio Bacolod. Mabatiang kada Domingo, las 9 ng aga. Kagkaroon, yari ang inyong alagad, Aksyon Boy Duran. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Domingo na naman kitang adlaw. Welcome once again sa aton nga pagpangalagad diri sa Kapihan sa Aksyon. Upod sa inyo lagad Aksyon Boy Duran. Kato sa nga pagpangalagad, ginadulong sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee is coffee for your health. Available ini sa tatlo ka variant, ang light, strong, kag sugar-free. Sugar-free, nagagamit sa natural sweetener nga stevia. Wala yan nagapasaka sa blood sugar. So, bisan may diabetes ka, pwede ka sa Dr. Alfred's Green Coffee sa ila sini nga sugar-free nga variants. Ang Dr. Alfred's Green Coffee naga-boost sa aton nga memory. Nagapatanlas sa aton nga isip, nagatinlo pa sa aton colon na kung tinailikaw kita sa colon cancer. So, available ini sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopwas East, Lopwas Mandalagan, Country Mart, kag iban pa nga outlets. Pangitaan lang Dr. Alfred's Green Coffee. So, be fit, be smart, and be healthy. Maginom kita sa Dr. Alfred's Green Coffee everyday. Kaysa Dr. Alfred's Green Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Isa naman edisyon sa Kapihan sa Aksyon ang ato sigadulong sa inyo. Karon nga aga, aton diri bisita nga akong amigo nga dudugay na kami wala kakitanay. Ang chairman sa Confederation for Unity, Recognition, and Advancement of Government Employees, o CARAGE, no? Kwan ini siya organisasyon sa mga empleyado sa gobyerno nga muna sila ang nagapakig-away para sa interes sa aton nga mga government employees. Now, we have with us si amigo naton Dan Alcoresa sang Courage Negros. Dan, good morning and welcome. Good morning, mayong aga Action Boy, kag mayong aga sa aton man nga mga tagpalamati. Okay. Oo. Arang kamera mo daw, kita mo ng kamera mo. Anyway, ining mga empleyado naton sa Bacolod City Water District, are they under the umbrella organization sang Courage? Well, madugay na, isa na sa mga pinaka-pioneer na membro, no? Affiliate member. Okay. Affiliate member sang Courage, ining Basiwa Employees Union. Okay. Oo, kag may ara naman na sila gani nga federasyon man, no? Federasyon niya nga under sa Courage, under ng ginatawag naton nga water. Water, it is a union federation siya sa mga water districts all over the country. Okay. Kaya mo na yung ila affiliation sa Courage sa Confederation for Unity, Recognition, and Advancement of Government Employees. So, hindi lang sila ang nagalihok o kung nagapakigbato sa ilang mga isyu. May isyu nila sa privatisasyon. Madamo pagig ng mga water districts ang ginatarget. Ginatarget kag ang iban gani ara na, no? Ang iban na
na may mga joint venture agreement na ang iban nga ginatago lang. Actually, panago mo lang na sa joint venture. Hindi yung pagwapo na na. Actually, kadto na sa privatization, di ba? Bugid Amo na pagtanaw, gini, no? Now, concern kita sa empleyado sa Bacolod City Water District, no? Kabalo kita for a fact, we know for a fact that ang mga empleyado dira are against sa sining sudlan sang basiwa nga joint venture agreement with Prime Water, no? Although pasanabalaan naton may offer gani sa mga empleyado, no, sa mga early retirement nila do pila ka mga do taas kunong offer sila na. Pero ang concern naton diri mga empleyado nga against ni sila sa sining lihok sang basiwa. Well, una base boy may damo nga mga aspeto na ang ginakuha naton mo ginalantaw sa mga empleyado sa gobyerno. Una ang ila trabaho, no? Una ang ila trabaho, ikaduwa ang epekto sa aton nga mga pumuluyo. Okay. Oh. Kung tanawon gid man dapat naton. Abot mo silingon ang mga empleyado dira sa Bacolod City Water District mas concerned pa sa mga pumuluyo kumpara sa mga board of directors. Amo na ang aton ginatanaw kay nag-union kami. Nag-union ang mga empleyado sa gobyerno. Hindi lang ya kay sa ila kaugalingon sa pagproteher o kun pagdepensa sa ila kaugalingon. Okay. Kundi subong man ang pag-union namon nga kami man ang mga benepisyo nga maangko namon sa sulod sang opisina, no, sa sulod sang opisina nagari-down ina sa aton nga mga pumuluyo. Okay. Mutsilingon, Kung husto- ginabalik naton sa serbisyo. Serbisyo. Kay kun maayo amo na blang ambal ni presidente Duterte gani pinataasan niya ang mga sweldo sang kwan kaya ako no para nga madula ang Ang korupsyon. ang korupsyon. Ang mga pangilin. Kuno. Ang mga tong. Kuno. Ano na? Oo. Di amo manaw. Oo. Ganiti. No. Pero amo ning sa kwan, no. Sa mga empleyado sa gobyerno, isa na da sa mga prinsipyo nga ginatanaw namon sa pag-union amo ang pagpakig-isa kag pagpakig-upod sa interes mismo sa pumuluyo. Okay. Kay kami pumuluyo man mo. Mga empleyado sa gobyerno pumuluyo man na. So kag subong man ang amon nga ginatrabaho, no, public service meaning serbisyo sa pumuluyo. Serbisyo sa publiko. Daw kamuya ang naka-inchinte kaya sa ginasiling bla naton nga hoy pumuluyo ang nagasweldo sa inyo. Magtrabaho ka mo. Amo na daw nahakos kita nga. Amo na ang ginagawa namon kay sa una pa lang nga daan pagtungtong namon sa posisyon o kung pagtungtong namon sa amon da nga palangakuan dra may pagsumpa na mo. Kung sa bagay halos tanan may pagsumpa gin man na, no? Nang oath ikaw, no? Oath of service ikaw sa pumuluyo. Correct. Di May karon pagsumpa. Ngay man galing dito kasulumpaan. amo na gani, amo na nalantaw na to. Galing iti amo na nga ang amon pagpamatok sa sining lihok nga pagpribatisa sang serbisyo nga nagako dapat iya ginaiya sang gobyerno. Iya na pangsyon sang gobyerno, iya na responsibilidad sang estado nga maghatag sang sinang serbisyo. O galing kay ti ang kwan subong ang prioridad subong sang kun ano man nga sa diin man ang negosyo gid ang paghatag, no, ang paghatag negosyo. Kaya ang mga sa amo na gani silin nila kuno ang gobyerno hindi dapat kuno magpasilabot sa pang-ekonomiya nga aspeto sa aton pangabuhi. No? Hindi man sa negosyo kay. Oo, hindi man sa negosyo kay gobyerno kumo yan, ha. Amo na ang ila paglantaw. Wala kung gobyerno ka magintra ka sa negosyo, hindi pa tao si mo. Oo. Pero galing ang tanaw da mo ni. Hindi niya negosyo ang tubig.
Oo. Correct. Hindi niya dapat negosyohan ang tubig. Hindi niya dapat negosyohan ang ospital. Ang paghatag kaya kaayong lawas sa aton nga mga pumuluyo, hindi niya ni dapat negosyo. Obligasyon muna yan. Obligasyon niya sang estado, obligasyon na isa sang gobyerno. Gani nga ang ining pagpamatok sang mga empleyado sa gobyerno, actually isa ni siya kapag representar sang pagpamatok sang pumuluyo sa sina nga lihok nga madulaan sila sang serbisyo nga ihatag sa ila sang gobyerno. Okay. So, tagon ta ni Migudan, ang pagpamatok dira sa mga empleyado sa Basiwa is not really nga tungod maapektuhan sila. Kung hindi hindi lang. tanaw nila nga ang Basiwa kung magsulod sa sining joint venture agreement with Prime Water or any water concession for that matter, kung magsulod sila, ang maapektuhan ang pumuluyo. Pumuluyo, Ang una gid. ang ginaaway sa mga empleyado sa Basiwa. Pumuluyo gid. Oo. Oh. Sila Kaba- yung makaretire sila ganito, tag 400-300% ang offer sa ila. Gani, Ha? Ano pa, ang offer subong sa ila, mag 250 plus 150 pla, 400? 400%. What silingon, they can retire comfortably. Apat kapilo sang sweldo nila. Oo. Apat kapilo sang ano. Pero ang Kulo ilang nila. ginaulikdan is, ano ko ang serbisyo sa pumuluyo? Ang pumuluyo. Sila pumuluyo man mo. Sila pumuluyo, mamo. Pa-retire ka mo, gaan ka mo sa Ang mga pa-retirement package, tapos sukton ka mo tudo sa tubig. Gaan kada kron milyon. Oo. Gaan kada milyon ti pilagid ka hakwa nabi. Pilagid ka tuig na ang milyon mo. Mo to nambal bla Wala. ni Inday Lini bla, Espina nga. Siling niya, ma-retire kami ti may kwarta. Ito ano na lang ako ng bumuluyo. Pumuluyo karon yan no niya. Kaya nakaintindi ni ang mga empleyado sa Basiwa mo, nakaintindi nila kung anong matabo. Oo. If ever, Basiwa would enter into this kind of agreement. Kabalo sila sa matabo. Hindi ba la? Amo na. Galing kati ang sitwasyon sa mong is mati ko ini nga bulan ni daw mapirmahanay na. Ang sila amo man ang nabatian nato no done nga deal na. Oo nga mapirma na na Mata deal sila kay Dan. wala Dan deal. wala ta kabalo kung ano na ang deal no. Wala ta kabalo kung di na hasta ang na deal. Basi bala may kuha na may down deal. May down payment na. Uy, Dan deal ni siya. Uy, masabat ka Dan ka dapat nga. Uy, wag ko tayo labot ha. Si Dan ko yan, wag ko tayo labot. Hindi down deal na. Down na mo. Na down na. Oh, nga gawon ako no sining Marso. Gani oh. Kaya para kuno kon si Councilor Gamuo pa niya para nga makuha ang balance. Well, ang Ang balance mo sa sabon lang amo nimo nang sige gapon hindi pa ni tapos ang kwan ang away. Kay mintras tanto nga may oportunidad kami sa pagpainchindi sa pumuluyo. O kung ang ining issue o kung down deal man ni siya o kung wala pa madil, no? Ining issue may oportunidad kami nga pagpainchindi sa pumuluyo nga ining mga lihok dapat hindi untaton ini siya nga lihok o kung untaton ini siya nga mga transactionist ni kay makahalalit ni sa pumuluyo. Sa una pa lang nga daan nga paglantaw hindi niya serbisyong kwan mo ang motibo. Negosyo na ya. Ganansya na ya ang motibo mo. Negosyo niya, hindi niya serbisyo. Mga negosyo ni sila ya. So sa pumuluyo sa paglantaw sa on the part sang pumuluyo ya wala kwan gid yang pumuluyo. Sila na yang kwanan mo. Sila na yang mangin biktima o kun mangin kwan sacrificial. Sila niya maabaga. Sila maabaga. niya ang mahatag ganansya sa ang ganansya hon sang prime mover pumuluyo niyang mahatag. Amo gina. Di man ikwaon bisang masulod ka dabi. Oh. Private company ka nga masulod ka sa amos na. Oh. Kwan- Uluwa sina simple na lang sa bayran pa nga tax ang pumuluyo. Mapresyo sang tubig pa nga magmahal. Oh. Pero ang tanan sa experience ang tanan nga mga na-privatize nga mga water system o kon water district man Manila man no. Wala sang mayo nga gindulot ang
Wala sa mga mayo nga gindulot ang privatisasyon. No, tingala ko gani. Oo. Amo to ganing istorya na mo. I think last week lang kami ng istorya na ni Councilor Gamboa nga sa iya information do ini nga bulan do nga gawon nga pirmahan. Silingkoti tingala ko kay may ara subo nga ginakasa nga investigation ang Senate kag Congress sa prime water. Ha? Sa prime water specifically ha. Lingkot nga hindi lang paghulaton anay matapos abi ang investigation sa Senate kag sa Congress kag amo ang basihan tablan kung kita ang board director ton tabi nanong resulta sa investigation hindi ba? Para maklaruan din Because po mo. ang investigation is simuon sa Congress kag Senate because damo sa mga reklamo nga naglambot sila against prime water. Di ba? Oo. Di ko ni abi ang pinaka-prudent mo nga himuon tani as board of director laton tabi tanong tabi investigation sa Senate anong resulta ni anong gining prime water ni kun way ka kabalo ha kun way ka kabalo ng taon tabi wala ton tabi ni and then we make the decision kung ano gid man di ba? Amo na tani pinaka-prudent na nga himuon. Galing kay ang ila. Kuan nang dali-dalion. No, kani nga gawon. Nga gawon na. Amo tong pamangkot ni Kasunod Gamboa niya, ano ang ginadali? Nga gadali gid. Oo, kay although ang sitwasyon naton subong diri sa Bacolod City Water District, siguro you would agree with me, Migudan, nga serbisyo hindi giman mayo. Di ba? Hindi giman mayo. Correct. Pero ako gani, may hambal ko gani sa kaya may isa nagsulod na sa paminsaron ko lang nga, masige ginahungod. Masige ginahungod. Posible man. Kaya balo ka ang itaw-taw mo sa tao, ang itaw-taw mo sa tao is, ari kita o kita para sa mayong serbisyo. Correct. Napangita sa mo sa tao, sa konsumidor, sa basiwa, is mayong ang serbisyo mo. Kaya mo itaw-taw mo. So daw, ang akon lang lang basi kung ginahungod nga, hindi mayong serbisyo para nga, masugot talaga ang pumuluyo. Kiti, ari Alternative. Ha? Oo. Do mo nang ginakuan, do mo nang Do amo gid kay kung tanawon naton ang sang kuan pa ng wala pa ni wala pa sa bokabularyo ang pag-privatize ang water district. Nangutang ang Bacolod City Water District. Dumaan ko na. Nangutang kita for development na. There is a good plano gid development plan sang Bacolod City Water District. Atong 500 million. Oo. Dahil labot na sang mga utang pa before, ang mga tag 200 million. Atong 500 million. Oh, 500 million, oh. 47, wala I think. Nami isang plano. Oo. Pero abi mo, ang nabalaan ko sa to, bisan isa katulong at tubig, way gito siyang na-deliver sa Bacolod. Why? Itong 500, sobra 500 million nga loan. Bisan isa katulong at tubig, way gito siyang na-deliver sa Bacolod. Te ang ilang kuan ang ilang nga balibad naman subong gyapon. Nga wala matigayon ang mga programa. Wala matigayon ang mga programa. Okay. So siguro ibaligya na ni. Why matigayon ang programa? Ang pamangkot. So amo na joint venture na lang. Ang pamangkot din tani, why matigayon ang programa? Nga how kay kamo man ang gapulungko sinadra. Correct. Kamo man ang dapat Nagatag. hindi bala? Oo. Kamo ang dapat. Sila nagadihon polisiya. Oo. Programa. Kung mo palpak, Mm. you accept na palpak. Hindi ka dagali kasarang Ang ako nga ni pagtanaw niya sang pagsulod sang basiwa sa sining joint venture agreement is hindi kasarang ang kuan, hindi kasarang ang basiwa dira, ang mga opisyal dira, hindi kasarang magpadalagan sang water district. Kung hindi ka kasarang, kung hindi aling kada, islanta sang makasarang. Actually, action boy mo nimo. Makasarang damo da mga tanda. Makasarang. File sa kuan gidya, damo daya. Oo. Damo daya mga engineers, mga damo daya. Damo mga tanda da. Damo Galing tanda. ginahungod nga ibalingag. Kag ginahungod nga hindi pag hustuhon ang kuan sang implementar sang programa. That's why nga ang pumuluyo ga kuan nga ano ning serbisyo sa mga kuan sang basiwa nga wala way data way kuan Yati masunod kita sa kuan masulod na lang ta sa padlaganon para may rason sila masiling nga ti masulod na lang ta sa joint venture nyari may private pero basta mayong serbisyos na. No. Yan po natin sila sa mumuloy, basta mayong serbisyos na. Galing mamahal-mahal ta jutay. Ya huwag gaso, bisan mahal basta mayong serbisyo. tiki Diba? nang desperadong pumuluyo frustrated ang pumuluyo sa kwan
sa serbisyo sang basiwa. Kay ginungod gin man to ya. Ginungod to ya nga kuno ang programa. Oo. Ti isa mo nang amo na ang isa lang na sa mga isyu nga Ang ginatanaw nambal mo kayo naton. na, amigo Dan, nga, why pa ni matapos ang away? How could that be? Kaya ti, manupirmahanay na, what do you mean nga wala pa matapos ang away? Atagon ko liwat, ha? Hindi gali ang pagpamatok sa mga empleyado sa water district ng Basiwa, hindi lang gali sa address sa Bacolod. Ang all other water districts sa mga empleyado, May mga go over- against ginawa sa Oo. sining joint venture. Kada mo damo ang mga water district kapin pang mga dalago ang mga water district yung naga-income ni Dabla. Na profitable gid sa kwan, profitable gid sa mga private concessionaire nga mga ano. Oh. Ti ang punto ko to kay ina nga wala pa matapos away amo ni. Ang Manila Water Balakag Maynilad establisado na. Oh. Okay. Establisado na mismo. Mhm. Oh, karon nga pwede mo lang gali yapon matandog. Oh. Pwede ipa-review, ipakwan. Oh. If there is some mga flaws sa programa, kapo sila iya nga makwan. Papo sila iya nga makwan ang agreement. No? I-review ang agreement kung dason dulaon pwede mo lang gani madula. Correct. So amo na iya ang amon nga paglantaw. Galing kay ti sudlan na sang kon mo. Magusto nga magsululod nga ha? Gusto na magsululod, may masululod na nga mga lapit na sa administrasyon, lapit na sa munaguro na, no? Ti Or may subong pa lang gani. May mga kwanbla, may mga siguro may mga transactions dahil may mga deals na nga una bla. Sige ka mo da pero basta muna may una bla. Kaya ti kadugay na ha. Oo. Nga bagulo na. Kaya kung tanaw nimo ini mga agreement they were signed years ago. Oo. Nga ti hindi mo na salaya sang kwan, hindi mo na asako niya pagtanawa. Hindi mo na salaya sang Maynila abi or Manila Water. Nga nagsugtanay ka mo ya. Kaya mo anong sala na nila kaya ti nagpirmahan na mga mo sa Pirmahanay, oo. kontrata, di ba? Mga previous set of officials to ang ila na tubang sa una. Ti subong lain mo. Gano. Ti subong ti Lain naman. inaya magresulta na sang iba naton nga mga negosyante nga mag-alang-alang na mag-invest no ay nano ni man daw ni Piho gali bisan pinarmahanay na nagsugtanay na kay bisan nagsugtanay na mo para sa aton lang kung may kasugtanay kita nagpirmahanay tas uli sining kaya nga ay napirdi ko daw ate nagpirmahanay na ta Oo. nagpasugot na ta di ba lang dati before kita nagpirmahanay raise mo na ang imo nga concern di karon kay nagpirmahanay na kita way ka man pilit magpirma di ba Oo. daw mo malati Amo lang na galing kiti siyempre. Ang isa ka party pag once may question, ang isa ka party of the agreement the government, for example, kag sa isa ka private entity, muna no. Ti pag once nga isa ka party gani may mga may question o kung gina-contend ang mga agreement da ti siyempre ma-review gina. Hindi pa tadlungon. Oo. Tadlungon siya muna. So that's why nga bisan pa magpermanay sige gapon ang pagahod sa mga pumuluyo ya upod na sa iba naton nga mga kauturan mga barangay mismo barangay officials mismo Ay, hindi ko maintindihan abi mo sa yes ang Basiwa. Hindi ko intindi kay sa nabalaan ko ang Basiwa is do ka profitable man siya nga water district mo. Kakita sila kuno 90 million a year. profitable gid ya profitable gid niya Nga kuanaw ti profit gani sila. Kay hindi ba lang nga tingala ko ikaw bi ko hindi man sa negosyo no hindi man sa negosyo pero naga-profit siya no kung ikaw bi may negosyo ka nga nagaganansya nagakita padumala mo sa iban hindi mo dumalahin nyo danayo kay naman hindi ko intindi daw ang logic bala ang ano trend na siya trend na siya action boy at siguro hindi tani mga kuanan pero internationally trend na siya kabahin ang privatization okay privatization isa na private oh ship
Oo, nang damo na siya nga porma, mga private partnership, na mga basta ang konsepto mo to ginaglan mensyon naton, nga ang konsepto nga ang economic forces o kung ini mga dagko nga mga korporasyon, dagko nga mga interes, gambal na iya sa mga gobyerno. Mga gobyerno, I am not only referring sa Pilipinas, gambal na sa mga gobyerno nga hindi na kamo magpasilabot bla sa negosyo. Kami na lang da panegosyo, ha? Amo na ang mga kuan mo, interest. Okay. And that is reflected sa economic conditionalities naton nga ginsugtan sa IMF kag sa World Bank. Ang aton interest bala nga pagkuan naton, mahulam ta sa IMF, mahulam ta sa World Bank, mahulam ta sa JICA, mahulam ta sa Asia Development Bank na ara na na pagkit ang mga kondisyon. mga kondisyon. Kaya kanamon, basta, amo ne. Oo. Basta you allow us, you give us an opportunity nga magkuha sang mga serbisyo nyo o kung kwanda, Para manegosyohan na mo. marigusyohan manamon, makasulod kami na sa negosyo. So, privatization is one. Okay. Amo na yung siling nilang kuana globalization trust, kuno ni mo. That is a globalization trust. Liberalization, privatization, kag deregulation. Amo ni ang tatlo ka kuan. Okay. Tatlo ka trend all over the world, the new economic order. Maguni. Amo So, na nga sa aton dire kung sa liberalization kita ining rice tarification. yes, liberalization, amo na rice tarification. Ang sugar daw sudlon na nila. Ng sugar muna layal na muna nga pabayi kami da iya nga magnegosyo kag pabayi kami da iya kung pila presyo namon, that is liberalization. Pinagustuhan na itadi pasulod ka di produkto mo o pasulod man ko na sa imo, amo na siya. Okay, mo na siya. Okay, ang deregulasyon naman ano, gina-advise o kung gina-advise na siya sang IMF World Bank or even the US government ang GATT, WTO, no, ga-advise na nga ikakasonyo ang mga economic restriction or laws nga maka-obstacle sang amon negosyo. Amo na ang deregulation. So meaning, kung may regulasyon kada, kuhaon mo ang imo regulasyon. Deregulate mo. Amo na. So, buti ningon, i-deregulation ina, nga kuhaon mo. O, example, may layi kada nga pwede ma-regulate ang presyo sang langis. Correct. Masiling kuan, kuha ana. Amo na So, kay- pasar ka sang layi. Well, the regulation. Yes, amo na. Amo na. So, tatlo na siya mo. Ya pasar ka sang layi nga hindi ang gobyerno mag-regulate sa presyo. Oo. Pag gusto kami Pag gusto pasaka. kami na. Pag gusto kami. Sunod ng mga ibang nga player. Oo, Sunod na. ng ibang nga players. Na. Kasi ang mga big players niya, wala yan sa una. Dumduman ko sang chimpo nga gina-regulate pa sang gobyerno kahit gina-subsidize ang gobyerno. Tamo? Oo. Diba? Gina-regulate pang presyo, sumaka lang sa una niya 25 sentimo sa lapi, gari. Grabe na to. Grabe na Oo, perte na to. Sumaka Oo. na yung presyo sa tundo, gasolina sa lapi. Grabe na to ya. 10 centimos gani. 10 centimos Ang gariak na plite. yung tao ya. Ang plite. Gariak na yung Perte na tao. Subong yung mapasaka sila 1.50, 2 pesos daw, wala. Na Diway may tungod kay amo na gani, isa na sa ginatanaw nila nga to acclimatize the people. I-acclimatize meaning paanara na lang ang tao nga magsaka naog o saka. Sila yung may ipos na sila na sila. Kaya ang tao may ipos naman Hindi na. lang mayroon isang pasakaayos ni may mga Oo. rally pa na kung naman pag oo. pasaka dugay pa numo minsan Na- tao daw takanan tao Taka na tao, ano yung sapat? ginpanad na Ginpana na. Maski sa taxes. Oo. Sa taxes, bala tanawa. Oh,
Buwis. Wala pa tay may bat, may ibat, may kun ano lang 12 additional nga muni corporate Excise tax, may excise mga tax. kunano. Oo. Tanan na lang ang Tanawon mo ti ang tao wala. Subong-subong at simpo. Way pa makuan, way pa ma-implement ang second tranche ang kuan. Sa ano ganina, train bla. Train na may train no. Once ka mamatsagan pag ina. Ano pag ina sa? Ang train 1 nga na diskarel na tasto mo. That's why nga ang tao gin paanad na sa blang maski pa nga makahalit na sa pabuhi o kung sa ano. Pabayaan na lang. Maya na kuha ng tao. Teka, balo ka naman isang Pinoy nga ka resilient wala sa Pinoy blad o ka. Kuha di Japon. Una. Naka-resilient pala sa mga Pinoy. Kaya nasolida, do ginapaanad na nila sa Wala no. Do ang tao hindi mo na pakabal kung hindi wala na sa pak. Masapak ang wala na. Inablang daw hopeless ka na, way ka na mahimo. Way ka na anong tanabiman, way naman na mahimo na. That's why. Sa una, kadumdum ka sa una, sa sigarilyo sa una. Sigarilyo sa una, guro daw, pisos, guro, sa kastik. Sa uli, nagsaka gulpi to nag-syntax to sila. Nagsaka gulpi sa tag 3 pesos. Nag-4, nag-5, city. Hipa no? Grabe sila ko. Tapulo na nga ng stick. Nigo, ang tao, kuha na gid daw, naka-resign na mula sa tao sa the fact. Ngati, amo mo na mga bagay nga hindi ta malikawan sa kabuhi ta mo ang tax. Kag ang kamatayon eh. Galing kay Action Boy, malabot gina ang punto. No nga malabot gina ang punto nga puno na blang tao o kung makaangkon na siya sang insakto nga ibalo, no? Insakto nga ibalo nga makahatag na sa iya sang kaisog nga magreklamo o magreklamo o kung mag-object sa kung anuman nga mga makahalit sa iya pagabuhi. Sige. Mga ka-aksyon sa aton pagbalik, now we have with us Mr. Dan Alcoresa sa Courage Negros. Pagbalik naton, kumusta ang aton mga empleyado, no? With all this rising cost sa pangabuhi, sa pagsaka sa buhis, sa mga kagkadamo sa mga kumusta ang aton mga empleyado? Ang ilang ginabaton nakaigo pa sa mga balayran naton. Bisan kadamo na sa may mga gipasakaan ng presidente, pulis gipasakaan, mga mistra pasakaan makuno po do kaduga daw. Anyway, hambalanta na karon nanong sitwasyon sa aton mga empleyado sa gobyerno. If this employees sa paghambal kay ni Amigo Dan nga sa ila sa Courage, sabi ang ila yung inatanaw ya is kami ang empleyado ara kami ta para magserbisyo. Pero kinanglan tagaan mo sila sa benepisyo ng insakto para ang ila serbisyo na insakto man, di ba, no? So, inahambala nato, no? Kumusta ang aton mga empleyado sa gobyerno? Sa pagbalik naton diri sa aksyon, akong kapihan sa aksyon, pagkatapos lamang sa importante naton nga mga pahibalo. Noon ay
Wala pa mati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Another time, last 9:48, ang atos ng pagpakalagad, ginadulong gyapon sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee. Ang Dr. Alfred's Green Coffee is coffee for your health. Available sa tatlo ka variant, ang light, strong, kag sugar-free. Nagapanubo sa atong bad cholesterol, naga-boost sa atong memory, naga-tinlo pa sa atong kolon ng kintina. Mas hapos sa atong nga pagpagwa sa lawas with Dr. Alfred's Green Coffee. Available ini sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopez East, Lopez Mandalagan, Country Mart, kay iban pa nga outlet. Be fit, be smart, and be healthy. Maginom kita sa Dr. Alfred's Green Coffee every day. Kaysa Dr. Alfred's Green Coffee, may kape ka na, healthy ka pa, no? Good morning, anay, sa aton din nga, mga amigo, si Mr. Jan Chong, ako na amigo. Good morning, good sir. Thank you for listening. Judith Pamposa, good morning. Happy birthday gali kay Action Eric, magbanwa sumukan law. Happy birthday. Kuan kita subong golden yung subong golden. The golden boy, no? Eric, Action Happy Eric birthday, magbanwa, pre. happy birthday, no? Girly Sante, may aga kag ang gwapo kung teacher abi ko ako ikaw gali. Good morning, no? Kag congratulations sa tanan nga mga kwan bala winners ka sa KBP Tingog kag Handurawan Awards. Kada tuig ni siya mo mayara ang KBP bala Tingog kag Handurawan Awards, no? So thank you KBP, no? Kaya may mga awards dito gabi ang Action Radio, si Action Art Best Anchorman of the Year, si Action Brian Morden is Best Reporter. Siyang programa ni Action Rex Cantong, Best Program, may drama man kami nag-Best Drama,
Best Entertainment namon ang This Is My Life ni Action Wilma. Ako nag-best mo ko to, Best News Presenter. Man. Congratulations. Okay, man. Congratulations sa mga... Tapos si Kuya Ed de la Fuente, icon of radio in Negros Occidental. Kada year na may mo kami sila mga... Tisubang chairman is si among station manager, din among chairman ang sang Negros Occidental chapter, si Nona. Magbanwa mo na ang KBP chairman sumo, no? Pero ang pag-judge ni sang kwan, balo ka ang judge ni mga academic kag private sector ning ginakwa mga judges. Muna sila nag-judge sang mga entry kada tuig. So anyway, congratulations kag thank you KBP for the award. This would give us more inspiration to do more, to do better sa amon sining trabaho, no? Sige, kag sa tanan nga winners, congratulations. Congratulations sa tanan. Kag sa station mismo nato na. Sige. Balikan naton to, amigo Dan, ang ambal ko kay ina, sa nagasaka nga mapresyo sa balaklon, sa mga buhis nga ginapatong, sa tanan nga mga balayran, kumusta ang empleyado sa gobyerno? Subong ang sweldo sa empleyado sa gobyerno. Mayo man ang sweldo sa siling lakuno, mas mayo mo kubras mo sa gobyerno mo. Ha? Wala. Actually, paglantaw lang na siguro, no, do perception na siya. Pero kung ara ka sa sulod sa birokrasya, makitaan mo gid ang kamaturan. Almost 80% sa mga government workers or government employees, no, are below the poverty line threshold. Oo. Really? Makuan ka, sweldo ka 12,000, 13,000, hindi na iya poverty. Hindi pa na poverty threshold mo. Kaya ang gobyerno mismo naghambal niya. Ang gobyerno mismo naghambal. Nga pila dapat? Na ang for a family of 6, yan na NEDA, NWPC, National Wages and Productivity Commission, National Economic Development Authority, no? Kag even ang UP School of Industrial Relations. Gambal niya kinanglan ang isa ka pamilya nga may anom ka membro, meaning kaya amo na pirmi ang kwan mo, amo na indicator sang economic indicator na sang kwan. Oo. Hindi ka magnubo, hindi ka magnubo sa 32,000 ang bulan. Muna? Oo, agale. Oo. Ay, iba niya mag-32 siya daw, manggrano na iya. 32 pero gani kayo, kung limpyo mo ay 28. Okay, may mga tax. Oo. Iban. Pero Basta mo na, 32,000, hindi ka magnubo. Para nga makapangabuhi, ikaw above the poverty line. Kung ano, Nakapeskwila ka. Kung magmasakit ang membro sa pamilya mo, mapabulong mo, no? Makapeskwela ka sa kabataan mo, makapabiste ka periodically sa imo membro sa pamilya mo. Hindi lang kada Christmas ka mabakal. kita ganina, tagduwa ka Christmas makabakal mo. So, amo na, no? Gobyerno mismo, eh. So, kung magsundo ka, gobyerno mismo na yang nga kwan, oo. Kung magsundo ka 20,000, gali, bigaw, kwan pa na, kahit isipa bala ka subong, ang... I would agree with you, no? Kaya nga, ako, isa lang bata ako, ang sweldo ko, daw hindi, kaman guro, mahikay guro, kung nihambal ko sa imo. Gani yun, di mo namikal, pero, isa ka pangutang pa ko. Ha? Aragin di. No? Nga pangutang pa kung isa? Oo. Hindi ka nag-iisa. Kaga ko nakagi magkubra sa gobyerno, wala amigo Dan. Nga sa gobyerno niya, halos tanan nga loan niya, rada mo. Oo. Ha? Tanan nga bangko. Tanan nga mga loan. Ang bangko. Ang hindi lang actually makaloan ang mga empleyado sa loan mower mo. Pero basta may pautang na empleyado. Di ba? May oportunidad mag-utangin mo, utangin na. Magluwas sa mga utangan ng labi mga bangko, may mga lending, may mga bangko pa lending mo.
may harap pag mga private siya yung mga kuan lang tawag lang ng loan shark. Loan sharks. Oo, 5-6 na yan. May harap pag iya sang gobyerno pag iya Ano GSIS, pag-ibig. Oo, malon ka man da. Di ba? Makaloan ka man da. Daw, tanan gina loan na isang empleyado sa gobyerno. Igo na siya magpuli, ako magsweldo gani, pila na lang ang take home pay niya. Pila na lang. Oo. Another naman. O renew naman. Bala ko na ang sa gobyerno. Oo. Mid-year. Hindi, mid-year, mga May na siya. Ginahatag ang mid-year bonus. May. Pebrero, lang yun, laman na na. Laman na na. Kaya tapos, kada bulan ka saka na, may saka na yan. So, pag abot sa mid-year mo, kabiho na sang pahulam. Pag abot sa mid-year, ma-renew na siya. Para naman na sa 13th month. Di ba? Amo na kilala na mo gani. Permina kilala na mo na si Judith. Parinyo? Judith Parinyo? Judith Parinyo. Pag Diyos ang date, iya sa utang, Parinyo na yun. Judith Parinyo. Kaya mo na, no, pila ka bangko, may sa gobyerno pa, may loan sharks pa nga sa mga pitsi-pitsi nga mga ang sitwasyon sang empleyado sa gobyerno. Way ka sit kuhan ka experience nga ang mga pautang kay linaway. Galinaway kay dubli. Dubli ibang triple pa. Parinyuan niya pag dispiya ko dululungan Sa kasir. Dululungan man di sa bilin. Yan yung nahalang na ako. Yan ako na ako. Dululungan. Kaya linaway ang pautang. Kung sino makuha to sa sulukton kiti. Ay, punta daw sampol. 10,000 ang kuluwaon to sa empleyado. Ulaman niya di sa piyak. Ulaman niya di sa piyak. Ulaman niya to sa piyak. 3 yung laman niya. Sino ba? Dululungan gani. Ara hina, experience siya damo daya. So amo na sa ngari pa ding si Tiolo. Perte. Sa ngari pa ding. Ari pa ding downtown lang si Tiolo. Ay, perte niya. Hanggang pa ba iluna na dollars ko rin pa linding pag ina mo. Kagi hindi man sa city lang sa mga LGUs, hindi lang sa mga national government offices amo man gani amo man nga sitwasyon ti amo na economically kuan gid man niya ang amo na ang entry salary sang kuan empleyado nang masulod ka gid bala nga pinakanubo nga level way labot sa mga casuals ka mga GO ang pinaka pinubo nga ti subong kay duwa na ka salary standardization salary grade 1 pila 11,000 12,000 ay na salary grade 1 step 1 may step 1 pa na step 1 okay up to step 8 muna mo di mag salary grade magsulod mo gid bala nga ordinaryo nga empleyado bala salary grade 1 sabi pila kaya muna mga duwa na salary standardization 4 kag salary standardization 5 diyan ni kuan kay digong ni Sbong no mga gadaga na sa 11 to 12,000 ay amo na ang GO dis makulod amo na umulo maggulang ka lang sa GO amo na gani kun amo nang kuan ang GO yo wala pa na amo nang GO amo na sila mga time nang regular gid balaya nga pagsulod mo regular at mas maayo PIA kun pila bing sweldo amo nang sala kun depende ka sa posisyon nga sudlan mo ang pinakanubo nga posisyon amo nang salary grade 1 step 1 pila mga 11 to 12,000 di mo magulang ka lang sa job order sa syudad yang job order di kuan mo ng mga 10,000 mo di mo magulang ka lang ini ang 10,000 sa mga GO niya wala niya ginakuan GSIS ikaw ya kuha ka man na GSIS kuha ka pa na yan kuha ka pa PhilHealth kaya mo na ang kuha na ng utility worker na mo na utility worker pratika mo da sa City Hall no diri man sa probinsya yung mga utility worker na mo nang ilang posisyon mo puro kadamo na hindi na isa dua tatlo lang yan ka mga kuha na damo na sila amo na nga kalabanan gid amo na
ang magtungtong lang ang mga mistra, grabing frustration nila. Gani. Kaya Ang di pasalig mo frustration sila nila. mo. Pasalig sila. Oo. Mhm. Pila ang maestra mo pila ang ilagay na baton man. Wais na ka 30 mil ay. Why, amo na ganing ila demand. Nga kinanglan police tani. di, aral na sa 30 mil. Kinanglan tani 30,000 o kung dra ang level ang entry level nila. Maestra ni ha. Oo. Maestra ni. Oo. Way man ilagay na pasugda ng maestra magbiligya gugo. So, Pero sa una, gindeklarar gina sa gobyerno. Sali nga, hindi na kamo mag-demand sang salary increase, moonlight na lang kamo. amo to nga Moonlighting. Gabaligya sila yima. Hindi lang iba. Kuan gini pa. Amo na yung kisa sa kantab lang nga pantibra. Mga trayom. Kaluoy ka sa mga maestra ta pro no, sa mga manunudlo kay ti sinyala ko ti ang mga pulis gintagaan ni Duterte sang amo na ni Saka. Pero ang mga nya ulat lang kamo, bali presidente nya ulat lang kamo. Ti sila sa mga maestra hasta saan no kami maulat. Kaya ti daw mo naging promisa pag di laging promisa naman na sila. Kag madamo sila. They are almost siguro mga nagkuha na sila mga between 600,000 to 700,000 na. Damo na ni sila sa workforce ang gobyerno. Kapadaogan ni sila sa party list representative nila. Oo. Di ba? That's why nga damo sila kung amo na ang level, kalabanan ang level amo na mo. Dra lang na hasta. Ti mga master teacher na principal ya, pilang nahot mo lang na sila. Gani. Ang iniyang mga kuanbla, mga maestral gibla ka ng Nga tuludlo gibla kwanda. Ti amo na yung pinakadamo gid. ano pa di subungadaan iway na ginalaw ang mga paamot. Mga muna, di ba? So, una may mga muna mo. Pero hindi ka mo gadusot gyapon mi hara gyapon. Class, bring kuan ng floor wax. Ang Ang tanan di mga ang 40 o 50 mo kabataan na magdala floor wax. Ano na sang kwarto nyo? gani No? amo na siya. So economically, ang amon nga sa kwan, ang continuing ang demand sang government employees kag including na teachers. Kaya continuing demand dia for salary increase. Kung tanawon ta. Kay ginabarat man lang sang gobyerno mo kung may increase kin man pila. Isipa lang sa sining increase lang ti ang 500 pesos ang bulan nga i-increase imo. Ginatip mo lang 500 pesos sa may maestra. gani. Amo na. Ti ano, hindi ani masagamsaman sang maestra na kay kulang na sa Kung maestra ka kanan. galing kay ti kun ang balon ba nag-increase naman kamo. Nag-increase naman sweldo nyo. Gin-increase naman kamo sang gobyerno. Sili kung tanawon mo bro. Matyago. Wala ya. Kulang ganin na. Way gidya that's why nga sa sugid na nakita ko ang comparison bala sa mga maestra sa Pilipinas kay sa iban nga pungso diri sa Asia lang ha. Let's talk about sa diri lang sa Southeast Asia lang no, Singapore, Thailand. Layo uli. Layo sa diferensya. Dito yung gagabato na to sila tag hundreds of thousands sa pesos. Grabe to ya. Diri sa ato nito solusyon kita gani ka 25,000. Dito yung hundreds of thousands na to sila ya. The fact nga ang trabaho sa maestra supposedly amo ni siyang pinaka Noble gini nga profession. kagkuan niya anang amo ning ginarespeto sa komunidad. Correct. Muning Nag-amo ta sini tungkol sa mga maestrata mo. correct We are what we are today because of our teachers. Yes, di ba? sakto na. Ako yung gina-recognize ko ginaya. Tanan kita. Tanan nga naka Sabi ang bala sino ang wala na. Naka-eskwela nga. Unless yung way ka nag-eskwela eh. Way ka bisa. Amo na nga mga mistra tani amo gining kuan na. Well, anyway, amigo Dan, it's nice talking to you. Salamat for your time. Kabay pa nga padayon na nga. Madayon kung sa Action Radio, wala padayon Action Radio, kamo padayon lang sa away. Ining basiwa nga isyu ni sili mo na I hope
nga ti way pa ni matapos ang away ang suno sa imo. I hope nga makalambot kita sa punto bala nga ang aton mga pumuluyo makabugtaw, makarealisar kung ano ni ang ginahimo sa aton dira nga board of director sa Basiwa, no? Ma-realisar, maka-realize ang pumuluyo kag in a way damo na gani nagpilirma sini mo sang Mga 57,000 na. damo na 57,000 na all over Bacolod. Mga Bacolod ng consumers na. na. Consul- So, sabay pa nga makuha niya, malambutan sa maayo bala nga resulta. Ini ginapahimo nga papigaway. Ako naluoy na ko ng isa sa mga empleyado dira sa Basiwa mo kadaud to ya. Gobyerno sila mo. Hindi sila pwede makarali just like that. Pero kadaud to aran das lega, di ba? Gin sustainer gina more than 100 days na nga pag-sustain sang pakita. Pakita nga hindi gustong pumuluyo, no? Isa kag kada abot na sa mga tao da ga balayad mo na og pirma sang petisyon nga hindi pag-privatize ang ano. Oo. So, salamat Dan. Thank you very much for your time. Kabay pa nga dason makaka-istoryanay naman kita, and let's discuss issues kag mga concerns nga katabo subong sa aton nga puso. So, madamo Actually, kadamo ko sang nakuha sa aton ginambalan nga nakahatagan man sa akon sa ideya nga amo ni gali ang kakatabo. Amo ni likon nga So, salamat gid Dan. Oo. Madamo ang salamat Action Boy kag kabay kuntani ang maka from time to time no maka upod-upod kami di sa programa mo kag sa iban pagida kag congratulations sa mga naangkon yung award no sa Action Radio. Madamo nga salamat. Sige. Okay. Mr. Dan Alcoreza sa Carriage Negros Occidental. No? Kita liwat sa masunod nga Domingo. Diri gyapon sa kapihan sa aksyon. Upod sinalagan Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon